Good morning sa tanan nga mga modulators kag silent monitor sa sini nga frequency. Sa tanan nga mga ari na diri mayong aga gid kag magasugod ta sa aton nga morning prayer with devotion. Sa mga late ang nakabukas ang ilang mga radyo, ang aton nga verse makita sa Mateo chapter 6 verse 33-34. So sa pagsugod malay ako sa isa ka song kag dayon ang aton nga verse. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. Ask and it shall be given unto you. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Alleluia, alleluia. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Okay. Ang aton nga verse makita sa Mateo kapitulo 6 versikulo 33-34. Mateo chapter 6 verse 33-34 nga nagasiling verse 33. Gani unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sang Dios kag ang pagtuman sa iya kabubuton, kag ihatag niya ang tanan ninyo nga mga kinahanglanon. 34. Gani hindi kamo magpalibog parte sa buwas, kay ang buwas may kaugalingon nga palaligban. Hindi kinahanglan nga dugangan pa ninyo ang palaligban na nagaabot sa kada adlaw. So, let's pray. Our loving God and Heavenly Father, we thank you, Ginoo, sa imo kaayo kag sa imo nga katutom sa kabuhi namon. Salamat gid, Ginoo, nga sa liwat ari naman kami sa sini nga frequency nagatipon para, Ginoo, sa pamati naman sa imo nga pulong. Salamat, Ginoo, sa imo kaayo. Makon sa diin, Ginoo, tawagid, Ginoo, ang nagapabatsyag sa imong pagpalangga sa amon. Salamat gid sa imo katutom, sa imo pagbantay sa amon sa bilog nga gabi, sa among pagtulog, kag gitagaan naman kami nimo sang isa ka matahom naman nga aga. Kabay pa nga sa pagpadayon namon sang hilikoton namon ngini sa sini nga aga, kaw gid ang magaupod sa amon, kaw gid ang magahatag sang kaalam nga
Ini Ginoo giyahan mo gid ang kada isa ngari diri Ginoo kag ang naga-participate kag ang naga-share Ginoo. Tagaan mo man sang kaalam sa paghangop sa imong pulong Ginoo nga amon nga pagasyaran sa siningaga. Father God, ikaw gid Ginoo ang magapakamaayo sa tagsa-tagsa nga ari diri sa tanan nga mga naga-monitor kag naga-silent monitor. Ikaw gid ang nakahibalo Ginoo kung ano man ang mga problema sang kada isa ginabatsyag. May mga masakit, ikaw gid Ginoo ang tandog sa ila, mag-aayos ang ilang ginabatsyag. Ginoo, samtang kami nagapadayon, ginasalig ko gid sa imong tanan. Bayo gid kami Ginoo nga mangin successful gid ang amon nga likuton sa siningaga, wala gid sang sablag. Patawara kami sa tanan-tanan nga mga nahimo namon nga mga kakulangan sa tubangan nimo Ginoo. Mga butang nga hindi nakapahamuot sa imo. Ginoo, ikaw gid Ginoo ang amon nga saligan. Ikaw gid Ginoo ang amon nga dalangpan. Kay ikaw ang amon nga Diyos nga buhi nga ginasaligan nga hindi gid Ginoo magabiya sa amon. Salamat sa pulong nga ini Ginoo nakapa-encourage sa amon nga ikaw gid Ginoo ang amon nga unahon. Labaw pa sa kun anuman nga mga butang diri sa kalibutan. Tungod ikaw Ginoo amo gid ang magahatag sang tanan-tanan namon nga mga kinahanglanon. Ini tanan Lord, ibalik ko Ginoo ang tanan nga pagdayaw kag pagpasalamat sa bugtong lamang nga ngalan ni Kristo Jesus nga man personal nga manluluwas. Amen. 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 Okay, sa liwat, good morning no, good morning gid. Kag ang aton nga verse, makita ini sa Matthew chapter 6 verse 33-34. Nagasiling, gani unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sang Dios kag pagtuman sang iya kabubuton kag ihatag gid niya ang tanan ninyo nga mga kinahanglanon. 34. Gani hindi ka mo magpalibog parte sa buwas kay ang buwas may kagalingon nga palaligban. Hindi na kinahanglan nga dugangan pa ninyo ang palaligban nga nag-abot sa kada adlaw. So, amo ni siya ang aton nga verse subong no. Kanami gid kay ini nga verse remind gid sa aton nga unahon gid nato ng Ginoo. Magpasakop gid kita sa iya. Syempre hindi kung kaisa naton malikawan, pareho subong no nga damo na sang may mga nagalala naman daw nagastrikto naman liwat ang mga protocol. So hindi ta malikawan nga ang mga worries ara naman sa aton, mga pagkabalaka ara naman nga paano na lang ayhan kung basi kung ano naman ma-close naman tower ano naman ang aton nga no labi na gid sa aton nga mga VIP kag naga-massage. So party gid ka budlay sa aton no. Pero paagi sa sini nga verse nagapabakod gid nga hindi kuno kita dapat magpalibog kung ano ang palaaboton, ano ang madason, ano ang buwas. Kaya ang Ginoo ya kabalo na kung ano ato mga kinanglanon. So may ara man na siya. Kita yan na kung ano ang aton nga kinanglanon nga ihatag niya sa aton. Tugyan ta lang sa iya, isalit ta lang sa iya, kay siya kay balugit kung ano ang aton mga kinanglanon. Basta unahon ta lang gid siya sa tanan nga mga butang sa tanan, labaw sa tanan. Siya gid ang aton unahon, balik gid naton sa iya ang pagdayaw, pagpasalamat, kag siya ang aton alagaron. Kay ang Ginoo ya hindi gina magbiya sa aton. So kanami sang hambal nga gani unahon gid ninyo ang pagpasakop sa paghari sang Dios kag pagtuman sang iya kabubuton kag ihatag gid niya ang tanan ninyo nga mga kinanglanon. So tama ka nami tumanon ta lang kung anong iya mga sugo, kung anong iya mga kabubuton. Kay ang tanan-tanan nga aton nga mga kinanglanon iya gid na ihatag sa aton. So kung ano man ang mga
ang nagakatabo subong sa kalibutan, ginatubang naton mga pandemic ug ano pa ni nga mga kabudlayan. Balaan na ni sang Ginoo kung ano ang ending sini. Padayon lang gid kita sa pangalagad sa iya. So this time, i-open ko ang control sa ini station nga gusto nga mag-share sa sini nga verse nga nga gina-sharean sa sini nga aga. Ari lang ding inyo control, mag-acknowledge sa inyo nga mga sa station nga gusto nga mag-share. Control. Go, Brother Mangga. Good morning. Good morning sa tanan-tanan nga station. Good morning sa imong control. Kag salamat gid sa Ginoo sa pagpadayon naton sa pagtuon sa iyang mga pulong. Kag salamat gid sa Ginoo sa pagbantay niya gid sa aton tanan-tanan. Wala kita niya ginapabayan sa tanan nga tion. Kay amo lang ini ang pamaagi nga hindi kita maepektuhan gid masyado kung ara kita sa problema, no? Although nga isa makabatyag kita sang pagkabalaka tungod sa nagakalatabo subong, pero paagi sa aton ginatuhan nga buhi nga Dios nagahagan-hagan ang aton nga balatyagon ang kabudlayan bala nga aton ginatubang subong, no? Gagang ini nga bersikulo dako gid ini nga reminders man para sa akon kay pagsugod sang nakabalik kami duty sang John kay nag-lockdown. Pagbalik namo duty sang John hasta sang nakalabot sang isa ka tuig, no? Isa ka tuig gid wala ako makabaton sang memo nga halin sa mall management nga recommended man sang City Health, no? Kagapon gid lang, no? Samtang ginabasa sa akon sa akon nga therapist man do dito kuan gid sa akon nga mind nga siling ko grabe gid man nagpagikot sa kaaway, no? Grabe ang pagpagikot sa kaaway subong. Kay sa sulod na sa isa ka tuig ang pandemic ini pag ulang ko nakabaton sa mimo nga nabalang sok-sok ka PPE, face mask, face shield, samtang nagamasahe ka tapos naka-gloves ka pa. So imagine nyo pala kung ano ang sitwasyon kung naga-PPE ka, naga-gloves ka, face mask ka, tapos may eyeglass ka pa, no? May lang gani subong kay eyeglass kinaunor na, no? Imagineon mo pa lang tama na kainit ilabi na gid subong nga summer ang aircon sang mall tama ka hindi nakasarang sa sobrang init. Imagineon ko pa lang daw naglibog ulo ko ito siling ko kung hindi ko ni pagtumanon ang madangta namon either multahan kami, no? Kay ara gid naka specific gid ang multa. First offense 1,000 kung madakpan ka nga wala ka kasunod sa ilang protocol. Second offense 2,000. Third offense 5,000. So imaginable, no? Kung hindi ka magsunod madakpan ka una 1,000, ikaduha madakpan ka pagid nga wala ka gyapon nagsunod 2,000, ikatatlo nga madakpan ka nga wala ka gyapon nagsunod 5,000. So grabe ang multa sa protocol sa tawo, no? Grabe. Kaya man na siling ko daw naglibog ulo ko kung ini bala ni man. Grabe gid nga pagpangikot sa kaway. Ikaduha ko pagid nga kundi may plano gid ko. Ang akon purpose sa amon plano sa reunion namon hindi lang nga sa birthday kakaon-kaon lang. Huwag ko na iya ginalagas, no? Siling ko bahala na makagasto ko. Kaya mo na tani ito ang time nga maka reunion kami, makatipon kami ang bilog ng pamilya. Tapos siling ko tsampa ko na ni nga kung anong protocol sang Ginoo diri ko na ni ma-apply, no? Nga masiran ko ng akon nga bilog ng pamilya, no? Akon mga utod iti akon niya iway ko na iya ginatago nga ang akon niya mga utod mga palahubog lainong gamaoy pa tapos silahanon malangga ilinaway ang magulutot di nang siling ko tsampa ko na ni nga makashare ko sa ila
Tapos may gin-invite na kami nga pastor nga maka-guide gidya dugang sa amon sa pulong pagi sa pulos Ginoo. Di na intact na to ang plano, tapos ako naghimo sang program kung anong pasunod. Sus, kagapon sa hapon nanawag ang akon nga magulang sa Bacolod nga tulway gid tsansa nga makatabo ka magagaysilado ng biyahe. So why mako ka monitor sa radyo kung kansilado na gid man, pero nawag sa ako. Iko grabe gid man ang pagpagikot sa kaway. Gin stop gid nila ang biyahe kay kuno para mapunggan lang ang pagdamo sa COVID. Di dira mo bala mabalaan, diri naton ya madiskubrihan nga ang ini nga bersikulo nga aton ginatun-an sa kung aga nga nagasiling diri nga hindi kita magpalibog sang para sa buwas kay may ara na daya nga para dira, no? Pero ina balang tsansa mo na natani nga maka-share ka pulo sa Ginoo, ginpunggan pa sa kaaway. Pero inatanan siling ko sa ila, siling ko ginpandaman ko sila. Dayonon kung gusto nyo gidayonon ang party, wala sang imnanay nga matabo. Pero kung may ara iya nga magsupak, hindi nyo pagdayon na ang party. Amo ginambal ko sa akon nga mga utod kag mismo sa akon iloy. Kaya hindi na ko siling ko hindi ko gusto nga matabo naman ang sa nagligad nga natabo. So di bisan nga amo ng sistema, so kay gaano gid sila iban gani kasunggod gid nga ako lang nang wala dayon nga hindi pagdayonon, no? Do nagakapatsag sila sang kaano bla do kahisa or do unfair gid kuno. Pero ako gid ang special, no? Di sila ko ganit ani, hindi ako yung special. Ang special diri ang Ginoo, no? Nga amo tani ang makapugo makastop sa mga hindi manami nga ginahimo. So ini tanan gin pangamuyuan ko na lang ni, no? Kay sa pagi sa siningang bersikulo nga atong ginatun-an daw dako giniyang reminder sa akon nga hindi ko dapat siya magpalibog. Kay siling ko kung hindi gin man ni madayon subong kasi may sunod pa, no? Kung itugod sa Ginoo. Di amo na ini nga bersikulo dako gini nga reminder sa siling ko pangamuyuan ko na lang kay wala man ko ya mahimo kung hindi ya pagbuot sa Ginoo. So salamat sa siningang bersikulo nga nag-remind naman sa aton nga mas unahon naton ang ginharian sang Dios, no? Hindi naton niya balik doon ang buwas kami ara na yan Ginoo na bahala sa aton gali kag hindi bisan gani diri sa verse 31 to 32 ginasiling ginahambal gid nga hindi kita ang ginapaligban naton masami kun diin kita makuha sang ilimnon, din kita makuha sang pagkaon, din kita ya makakuha sang aton nga sulok-sukon, no? Hindi nagali kita sini magpalibog sa amo sini kundi nga maano kita makuangi kita masali kita sa Ginoo unahon ta ang ginharian sang Dios, no? So malan akon ma-share do sobrang gid ko medyo pasensya gid kay do nakarelate gid ko sini kag gusto ko man i-share sa inyo tanan nga mga modulators ang natabo bala nga parte sa amon nga mga plano. So makakuha man ta di leksyon mo. So malala kontrol lang akon ma-share medyo pasensya gid sorry gid sa tanan kay nalawig ang akon nga pag-share sa bungaga. Good morning sa tanan nga station. Thank you gid mang no sa matahom nga gindugang mo sa sining nga aga. Tsakto gid na nga basta ang Ginoo ya manghikot. Bot silingon basi siguro hindi madayon kay hindi pa right time. So mabot gid na ang right time para nga ma-share mo gid ang iya pulong sa imong family. So, any more station nga gusto mag-share? Go ahead. Morning control. Good morning, Sir Big Boy. Go ahead, sir. Morning control. Good morning sa tanan. Nag-monitor dito. So, malugal ako sa share ni Sir Mangga. So, ang atong verse naman, ga-remind sa ato, no? Na kung anong mayara ta subong, no? Kung ano kita subong, amo na nanay atong fokusan, no? Uda na ma-focus especially sa Ginoo, no? Sa iyang paghari sa pagsakop sa aton, no? Kay ang buwas na yato mayayaman na yung problema mo di para sa subong kung may problema ka so siyempre ma-worry ka
Kaya problema kay ti. So, kung may mga pinananon ka pero do hindi mo maabot, so tendency gawori ka. So kung isugpo ng pagida ang parabuas, so maduble pa yung problema mo, no? Tukay ka na peace of mind. So tendency na maratol ka na, basta malimtan mo pa ang Ginoo, no? Sa problema mo, may ginatubang. So hindi na remind ka na babay ilan di ang buwas, kaya ang buwas siya may iyaman ang problema. Pag ang buwas siya, kung ano man ang mag-abot, ang Ginoo ara man Japon na, no? Mag-abot na sa Japon sa ato na. Hindi man nga subong aris, subong adlaw sa to, sa buwas wala siya, hindi. Everyday, yung ara kita Ginoo sa to, no? Kundi ta magkanto. Ang kailangan lang brown is tawgon siya, no? Mapangamuyo sa iya. Kaya ang Ginoo ara ginaya. Ara gina sa saton ko, hindi na siya magbiya sa to, magbiya. Eh, ang Ginoo ya one call away lang na. Tapos sa mga bagay nga gabot sa to, no? Nga post na blati, post kay Sarmanga, no? Anak mo, ang planning mo, grabe nga planning mo. Siling mo do almost kompleto na, do perfect na, no? Nagit. So, pitik sinta, gulpi lang, hindi madayon, may mga problema ang abot. So, siyempre madismaya ka, no? Ano ka bla, ano ka eh, ang di pa-discourage ka, o nga, gitugtan mo rin nga mo naman, na muna din ang plano ko. So, tiway ka kabalo, kasi, ano man mo, blessing in disguise, ang magsabla. Tuod gali nga, way ka mo to katabok, ano bla. Eh, basi kung katabo ka mo to, may damo to cases, kung malapnan pa mo. So, isa man na sa mga bagay nga isang nalantaw ito, no? Kita ya, hindi ta makita. Pero ang Ginoo, balaan niya na, no? Kung anong matabo sa future mo. So, mo na, kung isa mo na, may mga bagay nga katabo, siling mo, ginpaluwan mo, gitan na, no? Uyangan mo gigatsimpo, siling mo perfect na gid, no? Pero gulpiyon ka lang at tanan to gipanuan mo maging wala. Siyempre maugot ka, wala inbot mo. Pero sa uli makita mo gali nga ay pagbuot gyud mga galito sa Ginoo. Nya kung nadayon kami, amo to dangtan namon. Di isa galito sa bagay nga wala gid dayon tungod nga maprotektahan kami. No, makip safe kami. Hindi kami madiscuss siya. So, ang aton bi, kita nga tao, every time gani magamo na maghapon sa aton, ang ginaparamdam tang aton nanay ang atong gidya, no? Ang aton gidya bla kaulingon, ang atong gidya gusto. Pagka sara ito pagka selfish ta. Ang atong gusto mo ginanon, ang atong permi ginapangita. Why tagid ginalantaw anay nga sa other side nga mo gilit ng benefits nga matabo nga maangkon mo tungod sa amo na natabok. So, hindi dapat nga, hindi mo na kailangan nga tanang nga bagay i-rush mo bla ha. Tanang nga bagay gusto mo, baon mo gid sa mo ng adlaw. I-rush mo gid nga magabot sa mo. Lang, relax lang. Take the time kay everything will, tanan maabot na sa sakto nga tiyon. Sakto nga tiyon nga magabot sa mo. Nga way mo gina-expect nga alin sa Ginoo. So, mula na, ginadamay ng tasang verse ngayon eh, nga kung ang subok, unahan lang yan ang Ginoo sa paglingkod, no? Sa pag-worship sa iya, pumagay siya. Babay, ilan din ang boss, kaya ang boss siya, mayaman ang problema. Kaya I'm sure yung Ginoo ra manas ng boss. Maybe late, pero never been upset na siya. So, amo na na-control na mag-share ko, no? Good morning sa tanan. So, thank you kay Sir Big Boy, no, sa imong gindugang. Thank you gid sa mga gin-share. Tsakto gid na masamibi sa aton gapalibog nga ang madason bala ang maabot bala paano na lang kung mag-amuni ito kumbaga ka-advance bala tama sa aton nga pahuna-huna nga bisan wala pa gani kakatabo ginaano na naton ginapinsa na naton pero ang balas ng Ginoo hindi naton pagpaligban ang buwas kay may ara man na siya iya ko galingon. So, tugyan ta lang sa Ginoo kay ang Ginoo ya kabalugid kung ano ang tanan naton nga mga kinanglanon. So,
any station nga gusto mag-share sa sininga verse nga aton ginatunan? Siya na breaker control. Sige, go ipil-ipil. Sa liwat no, may aga sa tanan kag may aga sa naga-silent monitor. So ini nga bersikulo nami naman nga tako naman ini nga inspirasyon sa aton kabuhi sa pangadladlaw naton nga kinahanglanon nga kita ginakulang no. So bisa akon nga experience ini na ni nag-epekto gini sa akon kabuhi ini nga bersikulo. Kaysang una sang time nga umpisa ng COVID daw 40 ka paraot do tanan-tanan nga mga trial sa kabuhi ko nag-abot ang tanan-tanan damo lang mga problema mga dagko nga mga problema nag-abot sa kabuhi ko. So sa kaloy sang Ginoo kag sang sininga bersikulo naghagan-hagan ini sa akon. Kay one time i-share ko nga akon experience nga nagyan ko sini. That time to nga sang amon to nga nga duty sa haro to isa ka semana wala gid. Hina gid may arabis nga makamasahe ka may ara nga wala. So sang last duty na namon hina wala gid. Kay bago lang to may open kay na tapos to pero gimpanugutan to do hina gid ang tao do nadlo pan taong pamassage. Te kapalibog na ko sang gabi na sin ko man way gid ko kwarta ang kwarta ko na ginakaptan is 20 pesos nang hugot-hot ko to sa nangita ko sa mga sa mga sinsilyo ko to dos nakatipong ko mga 40 plus. Di wala ko pagkaaga sa lingkon ni Manway ko sang kanon, wala ko sang sudan, wala ko kape, wala ko tanaldo, singko man. Di sang gabi na before ko magtulog, ginsok na ako sa Ginoo, singko Ginoo, ikaw lang balabas para sa akon. O, tigin nagpangamuyo ko, akong inibala nga pulong matutuod. Atang sa pagbugtaw ko, ang kabalakag yapon ara sang kagaho na nagabalik-balik ko sa mga sududlan ko sa mga sinsilyohon bulutangan ko sang kwarta nga that time sang una nga dala ko lang yung pumutang wala gid ang kwarta ko nga ginakaptan is 20 pesos nga bilog ng mga sinsilyohon ko akong unahon man kape o kun ang bugas o kung sudan kasi ko kung ibakal ko ako sudanon bakal ko bugas ko sudanon ko nag-desisyon na lang ko sa aga kay isang gabi daw gamay lamang kaong ko doon nakabatyag ko gutom nagpasugo ko sa bata sang kape kag tinapay ko bakli ko to tinapay kag kape itig 70 pesos laman ang kape mo ang tinapay tig 70 pesos man may size pang sobra abi mo sa totoo lang pagbalik sa bata nakibot ko nga ang ginhatag niya sinsilyo sa akon may mga papilon 40 gramo nakibot ko 5 pila ang bata hindi ka explain kay daw pila lang nakatuig ang yado ko hindi siya ka-explain nga amuling gimbayad niya ginatag niya sa akon nga may mga papilon nga hindi may saka-identify sang kwarta so nagpopod gutos ng bakla niya dito nagpamangkot ko kung kapila ni kwarta sang bata nga pabakal ko niya 500 sus Mario Joseph 5 daw dito ko doon nagduko ko nga daw mahibi ko nga daw singko may Diyosin man ang kalibutan amo na gani mga mga isa ni ka dako gid nga nagyan ko masang that time nga nagapamigado ko ko so isa ni kaleksyon sa aton tanan nya kung nagasali ka gid lamang gali sa Ginoo ang tanan
himuon niya kagihatag nga si imo kon why na ko pagbalik ko sa balay nag luhod ko kag nagpangamuyo sa kag nagpasalamat sa dako sa iya nga singko Ginoo matutol gimanang imo pulo nga imo ginambal singko so madamo gyud salamat amo na ang isa ka milagro sa akong kabuhi nga hindi ko until now malipatan na kung may pagsalig gilang sa Ginoo ang Ginoo maga-provide gid why na atong 500 to nga ano to why ko to na tres ko sa diin to kaya ampol gilang 20 pesos galibog pa that time ko te amo tong natabo nga milagro sa kabuhi ko nga that time nga amo nagpabaskog until now sa nga ako mapagtuo man siya kabuhi so amo lang nagoro control ang ma-share ko kung madugang salamat gid sa pulong sang Ginoo nga atong subong natunan kag may nga kasaliwat. Thank you, Gid, sa imo ipil-ipil sa matawom nga gin-share. Tsakto gid na wala sa imposible sa Ginoo. Makibot ka na lang nga ang blessing ara na nga wala ka kabalo, wala mo gina-expect. So, in more station nga gusto pa mag-share sa sini nga verse, go ahead. Control. Sige, Bugnay, ikaw lang ko na una, Bugnay. Salawat, good morning sa tanan-tanan, no? Sa mga naga-silent monitor. Sinaga, mayo gid ang Ginoo, no? Kay ti liwat naman kita nakabangon sa atong santag-satag sa kamilitaan nga sigapon aton gina avail ang iyang grasya, no? Ang bagong kusog, bagong kabuhi. So salamat sina sa Ginoo. So siningagan ito na naton ng pulong, no? Kinanglan gali magpasakop kita sa iya ginharian, no? Kay ang tanan, no, nga mga kinanglanon naton iya gid ihatag, no? So kanami basta ara kita sa Ginoo, ara nga aton pagtuo, no? Hindi kita niya pagpabayaan yuli, no? Pagti ang balman gani hindi kita magkabalakas ang bus kay ang bus siya may ara niya kauglingon niya nga palaligban pag hindi na natin pagdungagan o silingon nga basta ara kita sa Ginoo, ara kita sa iya nga ginharian, no? Sa pag ara kita nga sakop sa iya ginharian, hindi agad kita magpabayaan, no? Ang bus siya himunan niya na sa aton amo na bala kis galing kis normal man na sa aton nya tawo nga may mga pagkabalaka iti kisa kita sang aton man nya kinahanglanon mo, no? To mo na kisa kinahanglan nagapalibog man kita pero sa gyapon di kita magkalipat nga may Dios kita nga ginasaligan, no? Kilala ginatuuhan amo na importante gid nga unahon lang naton, no? Ang ginharian sang Dios o kung ipagpasakop kita sige harian sang Dios kay ti ang basta ara siya ginharian iya mga kaanakan hindi agit pagpabayan, no? Kay ti bisan pagani ang mga kapispisan, no? Ginagani malibog aton ulo paano ang mga kapispisan, no? Mabuhi nga wala man na sila magiatipan magluwas lang sa mga pispis nga ara sa mga nga may nagasagod la, no? Inang may mga kulokwarta nga nagasagod sa mga pispis pero ini mga pispis lang nga nagalupad-lupad lang, no? Tama ka simple sang ila kabuhi. So dira naton makita nga kundo ano man katuto man Dios, no? Nga nagapakaon sa mga kapispisan ti inagani, no? Mga sapat na sila ti how much more kita nga mga tao, no? Nga special kita iya sa Ginoo kay gintugan niya kita suno sa iya larawan, no? Tibot silingon sa tanan niya tinugas ang Dios kita ang pinaka-special na tiya mo ina nga basta ara lang kita sa Ginoo kag may pagtuo kag may pagsalig kita sa iya hindi agad kita pagpabayaan, no? Kay ti amo ina halos ng atong mga experience, no? During sang pagsugod sang pandemic, no? Di dira naton makita nga ang Dios wala gid nagapabaya sa aton. Haragid siya, no? Nga nagahimuno sang aton nya mga kinanglanon. Bisan pa man gani nga
Kisa masiling kita nga daw hindi kita matutom sa iya, pero kay pumo nga palangga kita niya no iya nga mga tinuga no, wala gid kita niya ginapabayaan sa gyapon ang iya nga kaluoy ka grasya padayon niya gid nga ginahatag sa aton no. Importante lang nga nagapasakop kita sa iya ginharian no. Nagakilala kita bala sa iya no. Di kay ang Ginoo maaluwan gid kag matutom sa aton tanan-tanan no, nga iya nga mga kanakan. Importante magpangamuyo lang kita no sa tiyon sa mga problema no kinahanglanon mapa-financial man, material, no, spiritual. Idangop natin yan tanan sa Ginoo kaya ang Ginoo hindi magpabaya sa aton. So control mula lang ako niya ma-share sa siningaga. Good morning sa tanan-tanan, gyud kabay nga ang Ginoo magapadayon sa pagpakamayo sa aton tanan-tanan. Salamat kid, Brother Bugnay, sa matahon ni mga gin-share. Mausto gid na tungod sa gugmas ang Ginoo. Nagpakamatay siya sa krus, ginluwas niya kita sa aton mga sala. Kag ginhatag niya sa aton ang free nga kaluwasan. Nga kung sino man nga magbaton sa iya kag mag-alagad sa iya, makaangkon gid sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo lang man kasimple ang ginpangayo sa Ginoo nga ibalik naton sa iya. So okay, thank you gid Brother Bugnay kag sa kay Nara nga nagadungan sila ni Bugnay kag Gina. Go ahead Nar. Mayong aga sa tanan no, dalayawon gid ang Ginoo kay nagatipon-tipon naman taliwat diri sa ining frequency no. So kanami gid sini nga ining burst nagatugma gid siya nagakalatabo subong. So kanami gid sa verse 34 no. Hindi gid kita kuno magkabalaka buwas. Hindi nato kabalakahan ang wala pa na kung example lang kung wala pa na buka nga itlog. So nami gid ini nga verse langga gid kita sa Ginoo bangod sa nagkalatabo subong kusamon no yung mga masista subong ipatupad na di ang ginasuksok sa mga sa masista nga mainit daw ano bala daw ginsilutan ang masista sa ginasuksok subong grabe gid daw ginaputos gid ang lawas. So muna ngambal ko gani kahapon no sa nabalaan ko bahala na lang ni ang Ginoo na lang ning ano sa tanan siyempre kita harata kay Kristo gut kita pagtuo sa iya magid kita pagpabayaan sa Ginoo kay sa tanan niya gintugas sa Ginoo kita gid ang pinaka special ang tao gid. So palangga kita sa Ginoo namo na gani nga arita sa kalibutan magtuon gid kita sa mga pulong niya kag isugid nato ang pulong sa Ginoo sa kapareho nato nga tao para makabaluman ang tao sa aton nga naibaluan man para sa aton nga tao. So padayon lang gid kita sa pagtuon sa pulong Ginoo no. Mga lagad gid kita sang tampad sa iya. Kay kung wala ang Ginoo, wala man gid kita mahimo nga tao. Tao lang ta. Ang diri sa kalibutan, daw pareho lang ta sa isa ka bulak nga malayos. So muna nga padayon lang gid kita sa pagpangalaga sa iya. Mulang gura kontrol akon madugang no. Mayong aga na lang sa tanan nga naga-monitor. Thank you gid Nar sa matahom nga gindugang na pag-share no mensahe para pang encourage man sa tanan-tanan nga naga-monitor. Tsakto gid na nga kung wala ang Ginoo ya wala gid kita. So ang Ginoo wala kita sang iban nga salikan. Kay ang Ginoo amo ang mabakod naton nga palalipdan, mabakod nga salandigan. Ano man nga mga unos, ano man nga magkalatabo, wala gid sa mga guba sa sina nga salandigan
Kaya mabakod gid na kayo nga salandigan ang Ginoo nga aton nga buhi nga Dios nga aton nga ginalagad. Inamo station nga gusto pa mag-share sa sining aga. Go lang. Control. Go mo gani. Good morning. May nga control, may nga man sa naga-monitor sa sining frequency. Sa tanan nga nagapamati. Good morning gid sa tanan. Dako ini nga bagay ang inisubong talakayan nga ma-apply gid naton sa aton nga kabuhi. Sa adlaw-adlaw naton nga pagkabuhi, isa ka mapag-on ini nga salandigan ang ini nga pulong subong nga gindala sa aton nga kontrol nga ginkuha sa Book of Mateo chapter 6 verse 33 and 34. So dalayaw gid ang Ginoo sining aga sa oportunidad naman nga sa diin makatuon kita sa iya puy nga pulong. There is a verse 33 kanami sini, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So isa ka man nami nga kamatuoran, isa ka man nami nga promisa nga ginpahayag sang Dios sa mga tumulo sa iya nga mga katawhan. Nga kung unahon mo lang gali ang Dios, hindi lang pag-provide sa imo kinahanglanon, no? All these things shall be added unto you. Tanan gali nga mga imo nga mga pagkinahanglan ihatag sa Dios, provided nga unaha lang ang Dios. Sa isa ka semana may 7 kita ka adlaw. So may isa ka adlaw dapat kita mahatag man para sa Dios, sa pagsimba, sa pag-alagad. So kisa unfair ang tao kay bisan gani isa ka oras o 2 ka oras hindi maka-spend time ang tao sa pagsimba sa Dios. Kay ginarason ta permis ang tao nga kinahanglanon nga magtrabaho bisan Domingo kinahanglan gid dia nga mag-report. So ang pagsimba kisa ulahin na, kisa hindi pa kita makahatag time para sa Dios. Amo na kisa makasiling kita nga grabe na aton pagtinguha, ginakulang man ta sa gihapon. Pero kung kita gali matutom kita gali sa pagsunod sa pagtuman sa Dios, maangkon ta gali ang promesa nga Ginoo maga-provide gid sa aton nga mga kinahanglanon. Kay diri gani sa Book of Philippians chapter 4 verse 19, diri gin pahayag liwat sang Dios, God shall supply all your needs according to His riches and glory through Jesus Christ. So kung si Kristo gali iya ang aton nga Dios, kag siya ang aton nga alagaron, kag simbahon, kag kita mag-spend time gid para sa iya, liwat digin pahayag sang Dios nga himun-an gid gali sang Ginoo ang tanan ta nga mga kinahanglanon. Diri mo makita ang promisa sang Dios kag ang katutong sang Dios para sa iya nga mga kaanakan kag sa iya nga mga tumulo. Dapat maghatag kita panahon sa Dios. Hindi lang puro excuse. Paano na lang bikon excuse man bi kag hindi mag-respond sa Ginoo sa aton kinahanglanon, mano kita. Kung ang Dios gali amo ang magabiya sa aton kag ang Dios hindi man magsabat sa aton pangamuyo, maano abi kita. There is a verse 34, hindi kuno kita magpalibog para sa buwas, kay ang buwas may kaugalingon nga palalikpan. Sakto ina, itugyan ta sa Dios ang tanan-tanan. Kay diri gani sa Book of 1 Peter chapter 5 verse 7, itugyan sa Dios ang tanan nga mga palalikpan, kay ang Dios nagakabalaka sa iya kanakan. So wala kita diri dapat sang kabalakan, wala kita sang mga ikahangawa kung hara kita sa Dios, kay ang Dios maghatagid sa kinanglanon sa iya kanakan. Kay diri sa Proverbs chapter 10 verse 3, hindi gid pagpabayan sa Dios nga magutuman ang mga matarong. So kung ara ikaw sa Dios, ginapakamatarong ka na sa Dios.
Bangod sa dugo ni Kristo, ginhilway na kita sa gapos ang sala. Patunon talang si Kristo, nga aton Ginoo kag maluluwas, niyan maangkunta ang personal nga relasyon sa Dios, nga kita nangin anak sang Dios, kag siya aton amay sa langit. Kay si Kristo nagambal, kundiin ako, dito man kamo. So kabay pa nga kita, mangin matuto man kita sa pag-alagad sa Dios, mag-spend time man kita para sa Ginoo, sa pagsimba, sa pagdayaw kag pagpasalamat sa iya, kay ang Dios maghahatag sa tanan naton nga kinahanglanon. Kung ano nang ma-share ko kontrol sining aga, dalayawon gid ang Dios kag ang Ginoo magpakamayo gid sa aton tanan. Good morning. Thank you gid mao gani sa matahom nga mensahe kag dako gid nga katahom nga encouragement sa tagsa-tagsa nga naga-monitor kag malabutan sa aton nga signal. Gusto gid nga tanan-tanan ibalik gid naton sa Ginoo. Kay ang Ginoo ya amo gid ang aton nga taga-supply sa tanan-tanan naton nga kinahanglanon. Basta unahon ta lang ang gingharian sa Ginoo. Mayara pa gusto nga mag-share sa sining aga sa aton nga verse. Go ahead. Break control. Go Charlie Brabs. Ayo ka sa tanan. So tariya mo ng Dios siniaga na ari kita nga naga imo sining alikuton atong budaton siningaga naga salamat ko sa tanan ng mga moderator sa tanan nga nag-share siningaga, especially sa nagapalamati nga malabutan sining atong signal. Ako gid naga abi-abi sa inyo sing isa ka matahom nga agas na maga pamati man kita sa mga pulong sa Ginoo nga isa ni kakinahanglanon sa aton nga kalag, no? Sa aton pagpangabuyat adlaw sining kalibutan. So salamat sini nga pulong aton natunan kag ini makita sa Matthew 6:33-34. Sa kapumol nga text nga pirmi ginagamit sa aton nga tagsa ka mga kaigsusanan na simbahan, no? Kay amo ini ang text nga kung paano ang tao magsalig kag magtuo sa Ginoo. Diri ginatapos ang Ginoo kung diin kita mag-alagad kita sa manggad o mag-alagad kita sa Dios. O hindi pwede nga ang tao mag-alagad sa duwa sa agal, no? Isa lang, kay kung hindi mo lang taon diri base ang isa magatampig sa isa o magaygugma sa isa, no? Kinahanglan isa lang ang aton nalagaton, ang Ginoo gid lang. Kaya muna ang gatag sa aton sang tanan naton nga mga tinganlanon adlaw-adlaw, especially ang aton kaboy, ang aton ginahaklo, ang aton ginakaon, ang aton nga nagasuga sa aton, ang Ginoo na tanan tagiya sina ang nang provide sa aton sa tao. No, isa man ka manami, no, nga talakayan siningaga, no. Amo naton ang importante gid sa aton kabuhi, sa aton espirituhanong kabuhi nga unahon tagid ang Ginoo. O ginahimo tinagaga amo ni. Hindi kita na mag-interest sa iba nga mga bagay-bagay lang ang mga sa pangkalibutan. Unahon tagid na unahon tagid ang pulong sa Ginoo aton dapat ikaon aton dapat kauno naton di kauno na nga pagkaon. Kauno naton sa aton nga kalag sa aton lang espirituhanon nga kabuhi. Nawa mo na ang pulong sa Ginoo. Dili kita nagasandig sa iya. Dili kita naton makita ang kung paano kita magsalig, magtuo sa hugot sa iya. Kay Ginoo, ihatag na sa iya, ang ihatag na mapromisay sa aton, no? Kung kita lamang magsalig kag magtuo sa iya. So salamat sini nga kay kita tinguha kita nga unahon tagid siya aga-aga. Wala pa kita ka taon, wala pa kita ka obra sa atong likuton. Amo gini ang kuwan sa Ginoo sa aton nga unahon tagid siya kay hindi kita siya magpabaya sa aton. So tama ini ka manami nga verse sa sining aga atong itunan, ang pagsalig sa Ginoo, ang pagtuo sa Ginoo nga wala sa iba na pat nga mga aton nga sandigan, hindi siya lamang ang makahatag sa aton sa mga solusyon naton, problema naton, hindi kita sagat palibog, no? Ganang
Natuduan man kita, ginalang kita magkuntinto lang, kung ano ara sa aton, kuntinto lang kita para hindi kita magsipak sa Ginoo. No? Muna, ginaremind kita sa Ginoo nga magsalig lang kita sa iya. Wala na sa iban, kay siya lang ang ara, kay siya lang ang bulit nga tabang sa aton kinabuhi. Na anuman nga mapagtilaw, anuman nga mga klase nga mga maging abot sa aton, siya lang ang Ginoo lang aton saligan kag dapat nga tuan. No, amo na naman siya kung kontrol niya aga, mayong agas na. Magit nga salamat Charlie Bravo sa matahom nga gindugang naging share sa siningaga nga hindi kita dapat magpalibog. Ang Ginoo ya amo ang aton nga amay manggaranon kag wala sang makatupong sa iya nga pagpalangga sa aton. Balik lang naton ang aton nga pagpangalagad sa iya, pagdayaw sa iya, pagpasalamat sa tanan-tanan nga mga ginhimo niya sa aton kabuhi, ginhatag niya sa aton. Ang kaluwasan nga isa ka kaluwasan nga libre nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Padayon lang kita para nga ang promisa nga saad sa Ginoo sa aton maangkon gid naton reward nga mo ang kabuhi nga wala sing katapusan nga kung sa diin ang Ginoo nagaaman sa aton sang lugar para sa aton nga ilistaran nga permanent tungod diri hindi kita taga diri mga stranger lang kita diri so ang aton nga puloy-an ang duog nga ginaman sang Ginoo sa langit nga kung sa diin ato dito ang mga hulot nga damo nga gin-prepare niya para sa tanan niya nga mga kaanakan nga makaupod sa iya dito pag-abot sa tion nga siya karina kag mga kuha sang iya nga mga pinili. So this time takop ko na ang aton nga morning prayer no. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga naga-participate kag sa nagapamati, naga-silent monitor. Kabay pa nga nakabulig gid ini sa inyo kung sino man ang may mga kabug-atan nga ginadala. Kahibalo na kamo kung sinong inyo nga palapitan. Ang Dios nga buhi nga aton nga Ginoo nga ginaalagad. Kung sa tawo magpalapit kita, may tendency pa nga ma-failure kita. Pero kung sa Ginoo kita mapalapit, hindi gid kita niya pag paslawon kung ano man ang aton mga problema. So this time, gather kita sang prayer request kung sino ang may mga palangamuyuan, may mga kabug-atan nga ginadala or gusto ninyo nga iupod sa aton nga pagpangamuyo. Open sa tanan nga mga modulator, tanan nga mga naga-monitor, silent monitor. Hindi ka mo magkahuya. Open ini ang prayer request kung may ara ka mo gusto nga ipadala sa aton nga pag-pray. Ari lang ang inyo control, mag-acknowledge kung sino ang maghatag sang gusto nga may pray request. Control. Go, Nar. Pre-request ko lang padayon lagi kita kag hindi kita magkaluya kag mga problema kag mga sakit kag taga-antas ang maayo nga lawas. So, thank you gid Nar sa prayer request no. Good health kag padayon lang gid pabakod sa pagpangalagad. Bisan may mga time nga kaluya pero padayon lang gid. So, anymore ang may ara gusto nga pangmuyuan ta, may ara pa. Control. Go Charlie Bravo. Nadala ko man sa prayer nga aton nga ikiguton sa kadaga. Salamat nga sa gyapon ng Ginoo nagabantay sa aton kag nagagiya gid sa aton mga ikiguton siningaga. So pray naton nga mangin
mapinadyonon ini nga mga likuton. Gaan kita sa Ginoo sa mga kaalam, gaan kita sa Ginoo sang pagpakamayo sa gyapon sa iban, no? Nga ining likuton dako gina yung mga benepisyo sa tagtag sa katawan, no? Amoy ni nga aton nga mga ginahimo, so isa ini sa nga aton nga inpilin sa Ginoo sa aton nga i-kuan naton i-spread out naton ang gospel sini nga kalibutan, no? Sa mga paagi makahatag kita sa mga benepisyo sa mga tao, labi na gyud makapamuot kita sa Ginoo. So tanong sa pangamuyo ang aton likod ng daga. Mura ko masin control sa pangamuyo. Salamat kay Charlie Bravo, no? So, may ara pa. Gusto nga ipag-pray. Go ahead. Control. Go. Request ko lang control ang support prayer man sa team activities dito sa Balay. Nga kamay pa nga isang wala kami dito may successful man kay ara mo ka akong mangod nga gintugyanan ko sa bantay bla. Nga gamiton man sa Ginoo kung subong man ang pastor nga magadala sa message nga gamitan man sa Ginoo para nga tandog man sa mga balatyagon sa akon nga mga kauturan sa akon nga ibay man. Wala na kontrol akon nga pero kaysa. Okay, mang. Sige, mga. Pangamuyo tagid nga ang Ginoo gid ang magpakamaayo. Nga ang Ginoo gid makadamo gid sang mga kalag nga maluwas sa sinangation. May ara pa gusto nga maghatag pray request. So kung wala na mamuyo kita. So our loving God and Heavenly Father, we thank you gid sa imo Ginoo nga kaayo Ginoo sa mga kabuhi. Napadayon gid ikaw Ginoo nga nagapabatyag sa amon Ginoo sa imong mapagpalangga. Salamat sa isa naman kapulong nimo nga amon nga nabatian na kung sa diin nagahatag dugang sang kabakod Ginoo sa amon nga kagalingon nga kung kaisa Ginoo hindi naman malikawan nga magabatyagit kami sang kaluya. Pero salamat nga ara ka Ginoo always nga naga-remind sa amon Ginoo nga ara ka ngamon nga sa landigan nga hindi kami magkabalaka kay ara ka nga handa nga magabulig sa amon maga-supply sa tanan namon nga mga kinanglanon basta unahon ka lang namon nga katungod kay ikaw ang amon nga Ginoo. Ikaw ang amon nga ginaalagad. Ginoo, salamat gid sa tagsa-tagsa nga naga-participate sa sini Ginoo nga hilikoton. Salamat gid Ginoo sa imo Ginoo nga katutom sa tagsa-tagsa sa amon. Bisan pa man Ginoo ang mga prayer request nga amon Ginoo ang ginadala sa imo, mga palangamuyon namon Ginoo nga ang amon Ginoo nga prayer request Ginoo nga kuntani Ginoo ikaw gid ang magapakamaayo sa amon Ginoo nga hilikoton na imo pagid ini dugangan Ginoo sang kabakod na ini Ginoo gamiton mo pagid nga madamo pagid sang mga tawo nga makabati sa imong nga pulong kag maluwas Ginoo makaangkon sang kaluwasan kasubong man sa kaluwasan nga naangkon namon Ginoo kag ginapray ko man Ginoo ang pre-request ni Mangga nga kabay pa Ginoo nga ikaw gid ang pakamaayo sa ila Ginoo nga activities sa ila panimalay gamita man Ginoo ang pastor nga magadala sang mensahe dito Ginoo pag madamo man Ginoo sa mga kalag nga maluwas Ginoo nga makaangkon Ginoo sang kaluwasan kag makaupod man Ginoo sa tion nga ikaw magkarina balik diri sa sini nga kalibutan. Ginoo, ginapray ko man sa imo ang prayer request ni Nara nga good health kag kasubong man Ginoo ang amon nga pagpangalagad sa imo nga mangin always gid kami nga magmabakod nga bisan kung kaisa may mga kahinaan nga nagaabot pero ginapangayo gid namon nga ikaw gid Ginoo ang pabakod gid sa amon nga ikaw lang gid ang amon nga dumdumon ikaw lang gid ang amon nga tulokon
tungod ikaw ang amon nga Dios nga buhi nga indi gid magapabaya sa amon, nga always gid Ginoo nga sabat sa tanan-tanan naman ng mga kinanglanon. Kabay pa nga ini nga pulong maka-inspired gid Ginoo sa tanan-tanan nga nagapamati nga kay balugit sila Ginoo kung sino ang ilang nga palapitan. Unahon lang Ginoo ikaw labaw sa tanan, tungod kay ikaw Ginoo ang amon nga Dios nga dalang panggid. Ini tanan Ginoo kinatugyan ko gid sa imo, ginabalik ang ako nga pagdayaw kag pagpasalamat, kinapasalamatan ko gid ikaw sa tanan-tanan Ginoo nga mga katutom kag kaayo nimo sa mga kabuhi, mga blessing nga ginhatag nimo sa amon. Kabay pa nga ang tagsa-tagsa nga mga duty sa tagsa-tagsa Ginoo ka mga massage clinic, ikaw gid Ginoo maga-provide man sa mga damo gid nga clients, makapadala sa madamo nga clients Ginoo nga magasulod man sa clinic, bisan pa man Ginoo sa mga naga-mobile nga pagkadto sa tagsa-tagsa nila Ginoo katrabahoan, ikaw Ginoo ang magagiyaman sa ila, maga-provide man Ginoo sang safe Ginoo sa ilang makalabot sila sa ila Ginoo nga kalatuan nga wala gid sang sablag. Kag ikaw gid Ginoo maga-ubay gid kag padayon gid nga gamit sa sini nga frequency, agud Ginoo kami padayon sa amon hilikoton, pag magagrow pag gid spiritually Ginoo, pag magadamo pag gid Ginoo nga mga makabati Ginoo sa imo pulong. Ini tanan Ginoo ginapasalamatan ko kag ginabalik ang dako nga pagdayaw kag pagpasalamat sa bugtong lamang ang ngalan ni Kristo Hesus nga man personal nga manluluwas. Amen. Amen. Amen.